Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad. Diri sa kapihan sa aksyon, of course, sapod gyapon sa inyo alagad, Aksyon Boy Run. Kaya nga ato sa nga pagpangalagad, ginuduong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sa green coffee beans kag mangosteen seed. Produkto iniya sang scientific research na ginhimo dito sa Amerika. Coffee reinvented and coffee for your health. Kang Dr. Alfred's Green Coffee, available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Ang sugar. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programa. So mga ka-aksyon, isa na naman kay edisyon sang kapihan sa aksyon ng aton nga igadulong sa inyo. Karon nga aga, karon nga Domingo, hambala naton ini balang Omicron variant ni sa balang ang ginatawag naton mga ka-aksyon nga daw kadamo na sang daw kabalaka sining Omicron variant, but hambal sa Department of Health nga wala sang no cause for worry or panic. Hindi dapat anay magpanik ang mga Pinoy. Sige. Amo ni hambala nato ng Omicron variant, ano ni siya ka klase sang variant, ano ni siya ka fatal, ano ni siya ikumparar sa ibang nga variant especially sa Delta variant, no? So ang aton nga bisita karon nga aga, ang aton na masaming nga bisita dire, and thank you again sa time nga inhatag sa aton, si Dr. John Alejano, nga magatalakay kita sang sining issue parte sa Omicron variant nga ginatawag, no? So sa aton linya karon is Dr. John Alejano. Dr. maayong aga, and once again, and welcome diri sa kapihan sa aksyon. Hello, good morning, Boy. Good morning sa mga tagpalamati mo man. Yes, Doktor, no? Sige. Doktor, ang atong diri nga pinaka-main nga topic nga hambalan ining Omicron variant nga ginatawag, no? Anong take ninyo ni bilang ara sa medical field abi doktor? Bilang mga doktor naton, anong inyo pagtan-aw sa isang Omicron variant? Ang Omicron variant muna yung subong pinaka-latest nga finding, no, sa WHO nga dito na discovery sa South Africa. Muna siyang fifth, no, ikalima ni siyang variant of concern. Kung matandaan nyo sa nagligad na tuig, sa 2020, nagwa itong alpha, ang una gid, no, alpha, beta, gamma, kag ang recently ang mutong delta variant. Mutong third na
emerge sa Philippines. Ining Omicron variant nga nakitaan sang dito sa South Africa, mga late November na, I think November 24, check ko lang ang data, nga kin-label na siya variant of concern sa November 26. Amo na siyang B11529 na variant sang SARS-CoV-2. No, ang first na specimen nga ginkuhaan nila sa November 9 dito sa South Africa. So ini siya nakita nila nga damo ni siya mutations, no, 50 mutations compared sa Delta. Anong butsingon variant. sina, Doktor? Oo. Anong butsingon sina? Ang well, sa last na pag-istoryahan na isang virus, ilagin na yung nature, no, isang virus. Once mag-silo-silo sa mga vulnerable individuals, nag-mutate ni siya do galain, no? Galain ang iyang features, especially sa iyang spike protein. Ang spike protein, amo ni siya ang part sang virus nga kung di na nag-contact ibala sa human cell. Amo ni siya ang ilang a way of infecting a human cell, specifically sa respiratory cell ta, no, sa aton lungs. So amo ni siya ang daw ang tawag tabi kung i-comparar ta. It's like liabi, no? Amo ning liabi as ang virus. Dira na siya ga-attach sa aton cell. Dito siya nag-attach sa receptors sa aton cell. It's a sort of a lock and key relationship. So ang spike protein amo ni siya ang nag-unlock sang receptors sa aton nga cell. Amo ni siya amo ning ilang bahagi nga baka-infect sila sa cell. Amo ni siyang spike protein nga ginatawag. Ang punta sini, ang pinaka nablangga ang gid sa receptor sang cell, amo ning tawag nilang domain, no? Receptor domain nila, no? So amo ni siya ang nag-ilis-ilis ang feature. So compare nila kuno sa Delta variant, which was grabe kitong effects ang Delta variant sa aton, di ba? No. Mid-September, alam mo damong kaso, itong third wave ta. Ang mutation niya, double the mutation. No? Ang mutation sa Omicron, double the mutation sa Delta. So sa iya pa lang spike protein, 32 na nakita nila ng mutation. So because of that, ang gina-suspetsahan nila nga ini nga virus, basi malain ang iyang character. So ang ilang ginatanaw basi because of this change sang features sang do ano pa do mayara sila yang ano pa do ng upgrade basi laser do something like that pala. So if this can be more transmissible, and ang isa pagit ka worry nila, this may evade the immunity sang tao. But these are still being studied, na hindi pa niya sigurado kung ano gini siya. And this can be a cause of concern again for the countries, especially sa aton nga nubo pang aton yung rate of vaccination. So umutong ilang nga nakitaan, no? And then kita gid man nila nga do may jutay nga proof kay ang data nga nagagawa from South Africa, specifically South Africa, nagdubli daw there's a steep rise of new cases. Though there was an increase of 300% no, compared sa pag-drop sa third wave. Tapos subong they're now on the fourth wave nga do ka steep sang rise. I mean, kataas na sang new cases. And then ang mga cases nga nakita nila, including man to ang mga tao nga vaccinated, no? So amo to ang gina-worry nila kay gabi ang do nag-increase ang kaso ang ilang data. Ang botsilingon, Doktor, nga bisan vaccinated, ang vaccine daw hindi makabato sa sining variant? O amo nang tawag nila nga breakthrough infection because of this variant, no? Kaya ting ato niya nga vaccine
kung matandaan nyo, na-develop over a period of 10 months pagsugod to sa pandemic sang 2020. Sa US siya, nag-start na sila vaccination as early as November 2020. No, na pang Israel, or November 2020. Tapos, last year pa to. So, kung tandaan, kung pinsaronta, ang aton nga klase nga vaccine nga ginahatag subong sang 2020 pa. So, ang ilato yung pag-develop sinisang vaccine was based on the original Wuhan virus. Sang 2019 nagtuhaw. So, amo ni ang vaccine nga ginatag subong. So, because of the changing features, amo ning variants na, 5 variants na, kina-worry nila nga basing vaccine, hindi na siya muna balak, hindi na siya ka-protect sa aton. So, that's the worry. That's the ginabantayan nila subong. But, ihambalon pa lang ang vaccine nga ginatag subong, it can still protect us. Especially, maski ma-infect ka, hindi kaya mag-severe to critical nga ma-hospitalize, no? Amo ning ilang nga gina-hope. Ang namin lang sang data nga nagagawa to halin sa South Africa and from other countries, ang kalabanan nga na-infect, after being vaccinated, kung ma-infected man sa Omicron, hindi kaya mag-hospitalize, hindi kaya mag-critical, hindi ka man mag-pneumonia. Okay. Amo man sa galing resulta, doktor, no, sa ibang nga Yes, variant. same. Na kung vaccinated ka, ma-infect ka, hindi severe ang imong mga symptoms ng matyagan. So, still vaccination, you have to be vaccinated pag siya. Ang idugang ko na lang tungod sa technology, sa biotechnology, after discovering this Omicron variant, insigida ga-develop na subong sang bagong batch of vaccine, no? Iyabi sa Pfizer, BioNTech. They're now developing a new set of vaccine na in 100 days time, so mga around March, mapagawa na sila sang updated vaccine. Which could fight the Omicron variant. Omicron, yes, specific for the Omicron. Kaya gabi nigid ang technology nila up to the molecular level na genetics na sila they can splice a part of the gene and then develop it into a vaccine. Kaya ang mRNA BioNTech ang pinaka-ultimate nga technology subong nga grabe. In a few months time maka-develop, and then in a 4 months time they can tweak the vaccine that can fight this particular variant. 4 months lang. The same man sa Moderna. Amo gani doktor kay ang iban bala nga nang hesitant magpabakuna. Kay siling sang iban niya ano na nga bakuna nga kadasig na iya kag na kuan kag na pagwa kadasig kag na produce ang ining klase sa bakuna niya, hindi amo na yang pagkuan ang paghimo sang bakuna. It would take years before nga maka-produce ikaw sang bakuna against sa virus. Ni ko tigaling sini ko sa karon nga panahon yang technology lain, di ba? Ang mRNA technology actually hindi na siya bago Kay based sa mga nabasahan ko sa BioNTech, ang dua ka scientist of lang German couple, they've been working on this kind of technology dugay na. But focus sila sa cancer treatment. Immunotherapy, cancer treatment, amo na ang technology. Amo ni ang ilang platform naging gamit. Kaya they can do it in light years kadasig. Ang traditional vaccine development nga mo ni ang Sinovac traditional production, though kwan siya mo they developed this from a duck embryo. Tapos gina-culture pa sila over a period of a year or 2. That's why remember sa discussion ang H1N1 flu nag-booster every year kaya gina-develop na nila based on the previous year na variant, multi-variant na sila kuan nga mga traditional way of producing the vaccine. But sa Pfizer kag sa Moderna,
lain niya ang technology nila. So dasig. But it's been there. They're being using this kind of technology dito sa US kag sa Europe. So kadasig lang sila because of this technology. Ang may platform na nga daan eh. So may platform na sila nga daan. Okay, sige. As of now, ang Department of Health nagpahayag man doktor nga niya there's no cause for concern or no reason to panic pa at this point in time. Kay suno sa DOH, I don't know, wala pa nakasulod kuno ang Omicron variant dire, although nga may mga iban man nga pahayag nga we just don't know, nakasulod na nakasulod na sa Pilipinas ining Omicron variant. Kaya ngambal ganin sa WHO, masulod gid ang kasiguraduhan nga masulod ang variant to any country ara na iya, only nga ang iba niya dago ka delay lang tungod sa mga measures man ginahimo sa kada pungsod eh. I remember ang statement ni Secretary ng Department of Health, si Duque, Dr. Duque, ang balya, it's just a matter of time. Kaya because of the jet lag, people are traveling na eh. We're open na to travel from other countries, so it's inevitable. I think ari na nandi kahit galing kay white lang ya. Why lang tayo hindi pa ya mo na ka robust ang surveillance ta. Kaga nga atong genomics, hindi pa ya mo na ka high tech. Hindi man ta rich country. Not like some South African country because of their robust surveillance on infectious diseases. Kaya dito giman halin ng HIV, Ebola. So ang ila to yung system ka-robust ang surveillance nila. So that's why they were able to pick up the new variant as early as late November. Kita we're just testing RT-PCR, the basic testing for SARS-CoV. Kaya man tayo nag-genomics kid eh. But so far, I think they have tested 18 specimen. If I'm not mistaken, 18,000 specimen daw. Why pa man, Omicron, nag-discover. But we're just hoping nga hindi pa gina mo na kumukadamo. Just maybe because man nga ang sistema nila nga pag-control mga alert levels. But because of the entry of mga balikbayan, December na nga daan. So we have just to prepare ourselves. Nga may masulod gina diya, may makalusot gid. So sa US damo na sa New York wala na to ka more than a handful of people na testingan ng Omicron positive na Omicron. There was this report of a Minnesota man who visited South Africa. Pag-abot siya, symptomatic siya, but hindi siya muna ka-severe. Exposed ang ibang na tao. I think they were able to contact 50 something tao, and then tunga sina sang contacts niya tested positive for the Omicron. So ara na sa US, Israel, the first I read the first Omicron variant na infect isa ka doctor, isa ka Israeli cardiologist sa Tel Aviv who had a trip sa UK, attended the convention pa na yan. Pag-abot niya pagbalik sa Israel, nag-develop siya symptoms of flu man lang. The flu-like symptoms, and then ang pinaka-characteristic sa Omicron ko, severe fatigue. Though tumba ka gidya flu. But why siya ng pneumonia? Why mo siya hospitalized? And then short duration lang, 48 hours, and then he was able to get up na and go back to work. Ang namin lang to sa report sa Israel because of their data gathering, highly developed data gathering nila. They were able to contact 70, if I'm not mistaken, 70 contacts ang ining particular na Israeli doctor. Isa lang nag-positive sa Omicron. Kaya kalabanan to sa buong guro, mga 90% ni sila sa vaccine. Pfizer pang nagamit nila. So why masyado transmissibility? At basta you're vaccinated. Ang ining particular na cardiologist na Israeli, fully vaccinated man siya.
but yet na-infect siya. But at least why siya hospitalized. And then, noong iyaya duration sa iyang masakit, short lang, 2 days lang kuno. Then he was able to go back to work. Kaya cardiologist siya, BC practitioner siya. So, we were hoping amuni ang matabo in case man maglabot sa aton. Amo man ang data from South Africa. Kuto kalabanan na lang mild. Basta vaccinated ka lang. Ang pangid, the same thing sa previous mga variant, is the same thing. Nga kung unvaccinated ka, you have the risk of being hospitalized, to go into critical, and then of course, ang risk mo pa nga ma-expire, no? Nga madali ka sang virus. Kaya kung hindi kaya vaccinated, why ka gida protection, why ka gida isang shield, why ka gida isang armor, ikaw gida matamaan ka pinpa kung may edad ka na, kag may ara ka pa sang comorbid like diabetes, hypertension, uncontrolled, kag may pulmonary kang issue like let's say be your chronic smoker, may asthma kang way na control. So maning mga certain population nga do high risk of going into severe COVID. Pero as per reports, Doctor, ini mga, let's say, let's talk about South Africa, no? Kaya tiyan mo ginisang inalinan sang Omicron. Ang mga na-infect dito sa Omicron variant, ang fatality niya, Doctor, ano ka grabe? So subong ko no, hindi pagita mo na siya ang data ginakulat pa, no? So ang ila pa lang na-observe so far, ang symptoms ng severe fatigue sa mga younger people. But so far, mild ko, no? According to South African doctors who took care, may mga specialist man to sila, na nag-report nga mga kalabanan mo lang mild. But why pagit sila sang data? Kaya bago pa lang ni. Amo nang ginabantayan ta siguro in a week or two, magwa ng data kung ano ni ang iyayab lang mortality rate. So, sa mga reported patients, though mild pa lang. Siguro kalabanan ni sila vaccinated na. But ang rate ng vaccine sa South Africa do kanubo man So, mayo-mayo lang tajutay. So sila I think 25% pa lang ang vaccine rate if I'm not mistaken. Pero sa ato niya nationwide, so I think almost 40% na ng fully vaccinated ng 2 doses na. Kaya ang gagawa sa data ang 1 dose I think 75% if I'm not mistaken. So, why pa kalabot ng herd immunity. So, hindi pa tayo mo na iyak well-protected, no? Hindi ang makaprotected sa ato niya ang herd immunity. Ang ila to ya gani yung, let's say for example, ang Israel. Ang ila to yung considered na fully vaccinated ka kung 3 doses ka na gani. Let's say, full 2 doses ka, and then nakatigaan ka booster, third shot, amo nang consider nila nga fully vaccinated. Kataas ang ila to yung standard. Okay, because of the effectivity and then ang kagrabe lang effects sa virus sa aton. So, kung tanaw naton, why pagid sang unlike sang Delta variant bala pag at the height of the Delta variant, kadamo sang ginreport siya nga nagkalamatay because of COVID, no? Tungod sang Delta variant. Ini niya ang Omicron, it might be very infectious, more infectious compared sa Delta variant. Pero base ko kabay pa nga hindi lang sa nga mas fatal sa bla nga klase sang variant. Yes, amo nang gina-hope tagid. And then ang tung Delta variant iti bago pa lang to yan sinulod ang ang vaccination. That pag-abot ng Delta variant sa mga July, August. Why pagid man tayo ang vaccine rate nubo pagid. So why kadamo to sang hospitalized kay critical. Amo gito ang tabo sa Delta, ang third wave. Sa US amo man may mga vaccine hesitant ng mga tawo, may mga kabate sa mga false report about the vaccine. So mo to at subong we are better prepared kay kataas na sang rates ng vaccination sa Israel. Taas na yun, 80%, third dose na sila. So mo na
we're hoping ang Omicron won't be that bad. Ang ang i-share ko lang namin data coming from Japan, kaya mo nang pinakalapit sa aton. They are 80% vaccinated. Okay. No? 80%. But ang ilang doon nakalabot na sila sa containment na tawag. So I just read this the other day from a renowned Dr. Eric Topol nga ang ilay ang case nila less than 100 na per day. And tapos ang deaths nila 1 to 2 na lang per day. The other kahapon ko lang yung nabasahan among 126 million people. So with 80% vaccination, ma-achieve tagidya ang protection na tawag. So sa Japan daw ang ilang graph kanubo-nubo na, no? Less than 100 cases per day, 1 to 2 deaths na lang. Compared sa Philippines, ang data kahapon coming from the OH, ang ang report kahapon, mayara pa tayo 517 new cases. Although nubo na siya, ha? Ikumpara Nubo na mo. siya compared sa September nga tag 20,000 plus. And then, ang lain ng kay mayara pa tayo sa deaths, new deaths of 243. So, do almost katunga mo siya. So, and then, ang aton active cases may 14,000 pa ta sa Philippines nationwide. Sa Bacolod, kahapon nga cases, nubo man ta, 7 na lang, no? New cases per day. O a day kahapon, December 4. Ang line na kay 8. We have 8 new deaths. Bacolod lang, Doc, o Western Visayas? Bacolod lang? Bacolod City na siya. Okay. So active cases ta sa Bacolod 386. So ang importante gid ang vaccination kay although hindi siya mo nakabago sa 2020 pa rin na-develop ng vaccine, it is still a significant protection para sa aton. Booster na ta, mas better pa gid. May man gani kiti may ara kita ning na national vaccination na days ba lang ang ina ano naton kiti do kita naton doctor sa ning national vaccination na activity naton do ka damo man sa nagapabakuna no para sa naligad tungod December November 29 to December 1 lapit man 8 million ang nagpapakuna sa bilog ng Pilipinas, no? Oo, ang ilang nga drive, ang vaccine drive. Mahigit to kay tungan nga holidays sa December, sa November 30. May program gid ang DOH, so dito ito sa good program. In-extend na nila gani hasta sang free. Oo. So nakalabot din man sila almost 10 million, mga 9 million na vaccinate. Pag may ara naman guro dason, may dason naman. I think there's another round of vaccine drive. Muning kilalan tigid. Ginahingagaw ko gini for the Omicron variant appears. So I think ari naman but at least somehow we will be protected. Basta malabot tagiding herd immunity. And then mga tao nga na-infect, protected na sila kay they have the active immunity na eh. So this will be our way out of the pandemic. And then may aragan isang statement coming from an African specialist, no? Nga ginatanaw ya si ang isa ka healthcare nga head nga nabaligani ko, no? Ang silver lining, there's a silver lining kay they are noticing that although ang Omicron is the new variant, though it is not as severe compared sa Delta. So doon na-attenuate, doon naghina siya kuno. It is highly contagious, very infective siya, but it is not that severe. Not compared fatal sa Delta. So ginatanaw niya, gina-parallel niya sa history sa Spanish flu sa 1918. So ang maning character sa pandemic sa Spanish flu on its second year. So naghina. Naghina ang effects ng H1N1 that time. So nakita ito, so pares-parehas ng effects ng Omicron. Good news na sa So mga I think there's manang tawag na silver lining. So may arat hope madula gid. But kinahanglan tigid dyan ma-vaccinate. Amo gani doktor no kay ini push tigid ma-vaccinate tanan.
dapat kita di mga 400,000 sa Bacolod ma-vaccinate. And then kudos ko no ang CHO, City Health Office ta. Their efforts of bringing in the vaccine drive sa city para ma-push ta aton herd immunity protection, population protection. Ang Bacolod is one of the those nga naka-achieve sa damo Yes, West Visayas. Oo, sa Visayas. Negros, Oo. Bacolod. Negros, So, Bacolod. hanga ko we're lucky that we have people in the city they know what to do. Sa City Health Officer ta, City Health Office. Then we even have the 24-hour vaccination sa Jollibee, sang EOC. So buligan ta sila. Buligan ta gid ni that's why good thing ara ka mo sa media nga i-announce mo gid nga vaccinate gid. Ang move naman niya sa medical community, although we are in the private sector, we gabulig kami, no, volunteer. In fact, last pag vaccine drive dire, we volunteered no, sa tanan nga private hospitals. We volunteered however way we can, no, monitoring, even giving the vaccine diretso na. So it's a society effort. So maning mabulig tagid. Siguro amo nang lastly masiling ko lang siguro sa aton nga mga ka-aksyon nga ang Omicron variant as per pahayag ni Secretary Duque nga delay lang pero masulod gina di sa aton sa pungsod Pilipinas. Ang pinaka panaming naton, pinaka depensa naton is vaccination. Kung bakunado kita like what is happening in other countries nga taas ang ilang vaccination rate o sumulod sa ilang Omicron variant, hindi severe ang ila sini nga nabatyagan sa mga mapikto kung nalatnan sa COVID akong sa ining Omicron variant. Amo man natin sa aton siguro bakuna amo ning aton nga first line of defense. Just correct good boy. Not only that, no, sundon tigid ang principle bilang Swiss cheese protection yan sa epidemiological protection. Ang atong gid nga first line of defense is the minimum health protocol. Wearing of mask, social distancing, hygiene, hand washing, and then avoid lang gid anay isang overcrowding. Holiday season na, December na. Christmas parties na. Amo mga parties, amo na ni ang family gathering. Di kami gani, sa atong na tradition mag Christmas party. Hindi gina madula sa atong tradition. But kami from sa medical community, ang amon party Zoom man lang gyapon. Hindi gid pwede mag-gather in a crowded space nga ka-confined. So ginasuggest ko gani sa mga ibang industry, sa mga companies, you can hold your party but hindi sa confined space. Better sa alfresco. Open space. Alfresco lang, open space Pwede lang. mo kakadto sa mga resort. Open space. Open space na well ventilated. Kung hindi kagawa to sa mga open space sa isa ka restaurant, i-do tayo ng tawo. Less than 20. Then open yung window, open yung door, tungita ka mo sa room nga may lanay open yung room. Well ventilation kitang importante, yung airflow. Airflow. And then kung di pa ka mo magkaon, mask lang ka mo na. So amo na. So ang dito gid na paglipatan, ang minimum health protocol standard. Amo lang gid na makaprotect sa aton. Then of course ang vaccine. Okay. Sige, Doktor, salamat again for your time. Thank you, Dr. Jan Alejano, for sa padayon nga paghatag naton sa importanteng impormasyon sa aton nga mga ka-aksyon. Thank you very much, Doctor. Welcome, boy. Welcome. Sige. Anytime. Mga ka-aksyon, si Dr. Jan Alejano, aton bisita karon nga aga. Sa pagbalik sa kapihan sa aksyon, we will have a friend, no? Si Attorney Cesar Viloria, nagpapili konsehal diri sa siyudad sang Bacolod bilang independent. Now, we'll be back with Attorney Cesar Viloria Jr. sa aton sinikapihan sa aksyon pagkatapos ang importante naton nga mga pahibalo.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining nga mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, para sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agog nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give Kita mag-aksyon kaya sa naton tayo mo, piki kita. Ang bisita natin karon nga aga, a friend of mine, nagapapili bilang independent nga councilor sa siyudad sa Bacolod, Attorney Cesar Biloria Jr. Attorney, mang aga and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Sir Boy, good morning. Gid, salamat sa oportunidad. Nahidlaw na ko sa pulungkuan. Yeah, May action legal kami di sa una. Ni si Attorney, bisan sa amo na sa action legal sa una, it's a form of service sa atong pamunuyo. Yes, Sir no? Boy, dugay-dugay. Siguro naglabot man guro mga 2 to 3 years tong amon pag-sustain upod kay tatay, upod kay bro Art, no? So, salamat kid Sir Boy, no? Yes, sa oportunidad. Kag kabalogi ko ang scope sa Action Radio. How I wish, no, nga makabalik ti Arigid Grant sang Ginoo. Sir Boy, thank you. Good morning. Yes, all the time, Attorney. Kay baloka, ining aton nga programa, we try to give as much as possible sa kuan man nga opportunity kag chance sa aton iban nga mga kandidato nga ti kabalo kita para sa inyo wayas ang capacity nga magpa-advertise mayara man pero I don't know pero no what I mean wayas ang capacity pero sa iban bala nga daw mga manid candidates blaya grabe Sir Boy ti we would like to give you as much as possible a fair chance pareho sing iban nga kandidato yang mas linato may kwarta bla no. Yes, Sir Boy. Amo gin man ang kabudlayan kon independente ka, no, when I decided nga bako maintra ko sa konseho maran ako. Kabalogi ko nga ginatan-aw ko ang few months pila ka bulan nga syempre number 1 timpo mo. You're a practicing lawyer, of course cut na at least by half, no, pag decide ka kay tim mga scheduling.
Pero ti kabalo kay logistical requirements mo. Pulo pasalamat lang ko Sir Boy kidamo nagabulig-bulig ang ako mga tarpaulins, t-shirts, tanan, no? Even ang ako headquarters nga ginatag sa akon. Ang palibugan ko na lang ang tinapay, tubig, gasolina. Sa nakabati, dira. Pabati-bati. Pero amo na, Sir Boy, ang dako-dako kabulig, ang true friends, opportunity sa interview, gina-recommend ikaw. Kibot ganit ko, iban mga parinti, mga amigo, nagapangayo sang design sa tarpaulin, sila ka pa print, sila ka tapik. Sadya ganit, may araga tapik ganito nga mga pakaisa ko sa Silaya, no? May restaurant to sa Silaya. Kisa guro ka question, diba, sino ni si Viloria ya ganit? So, gina-explain niya nga pakaisa ko na taga Bacolod. So may mga amo na nga mga activities nga naga-lighten up sang burden. Correct. But of course that is just siguro mambal ko 10 to 20% no sang struggle. Lawig pa Sir Boy. Lawig pa ho. Kag especially sa inyo nga may independence, uphill battle niya on your part mo, hindi ni sa lawog-lawog nga. Ay hindi Sir Boy, especially una-una ang first na struggle ko is how to convince my wife to to allow me to run. Kay kabalo siya, hindi lang ni mental o financial, emotional pa ni, kag physical. Knowing kami nga mag-asawa for 14 years wala pa kami bata. Plus pag idintra na politika. Di kabalo kagid kay ever since miski wala pa ko sa politika, ara ko ya sa gobyerno, syudad. Alas 3, alas 4 sang kagaon nga manuktok tao sa imo, no? So kabalo ikaw nga when you join public service, well, you are already publicly owned. No? Kag sometimes kung ang family mo, asawa mo, hindi magupod si mo, Sir Boy, and tendency na, binastosanay lang. No, kay ti imaginable na, manuktok da sa panimalay nyo. Kung ang pamilya mo, hindi ka intindi nga ang trabaho mo is open to the public, ang tendency siya natin ma-react. Normal, mambal nga, alas 4 pa lang sa kataon. Kisa ganit sang una si Mrs. Gadiga mo, kay duwa man lang kami, way, makami timbang mo. Sang una, pagsugod namon. In fact, bago lagi kami nag-hire sang amon kaupod sa panimalay because may kampanya. Si Mrs. Cobra man. So, kisa kagahon, galuto pa lang si Mrs. May nagatamwa na sa bintana mo. No, wala pa ganit kaili. So, may mga amon ang abutang Sir Boy, first struggle nga kung paano kayo doon. And then, the rest is, of course, personal mo nga pagtingwa oras mo, kusog mo. Isa ti kapoy ka man Correct. No, kasi abot ka sa balay. Way ka na ani mo, pero at least, amo na siya ang ginsugudan, dapat tubangon. Correct. What made you decide nga attorney, first time mo nang dilagan diri sa, hindi ko sigurado. First time mo nang dilagan diri sa city level, Yes, first time. First time. What made you decide nga magdalagan kagid? In spite nga kita mo ng kabudlayan nga sugataon mo, ha? I will be an ipokrito kung ang balong ko kay ginduso sa pumuloy. Wrong na siya. Nga ek na sa mga amigo ta ano. Ang matuto siya na it is my personal decision. Ti kabalom kita Sir Boy, even during COVID, even prior COVID time. Public service ta sige naman Sir Boy mo. Tapos may mga issue dara sa sanggunian, nga daw may mga social issues, nga daw we are just a voice in the wilderness. Kabalo man ang pumuloy yun. Naging lawyer ako sa damo-damo nga issues. Sa pangutang, sa basiwa, sa neko, tanan-tanan nga mga halos, basta may mga social issues gani sa Bacolod, kung madumduma mo nila, for example, basiwa. Pero may makita ang abogado, ako, no? So, nakita ko nga kadamo-damo sang social issues nga pwede tani buligan sang konseho. Nga kung mag-express lang ang konseho sang strength sang ila voice with their authority in jurisdiction, tako gid ang influence. However, with due respect sa ibang kauturan naton, knowing and owing to the fact nga they are party members, di sila katindog. Okay. Coupled with my decision is to run as independent. Correct. If I run with party, tinami wala. But was there an invitation from any party for you to join them? May ara din man? May ara. May ara ganing isa nga kulang lang palapit ko tani na you have to express your intention. During that time, when both camps siya nga nag-decide nga magpananadalagan, why pagidya actually ang nag-zero in sa decision making ko is I think 2 weeks before filing of candidacy. Dara gina yan. Always amo na no kay siyempre ang balko gina-consider ko ang iyasang misis ko nga decision, pamilya, support sa pamilya, inabyan. So amo na siyang natabo sa akon niya. So ang decision ko to run is my personal decision. Of course, the advocacy ako
to make the long story short, may katol man ta sa public service mo. Oo. Hipokrito ako, Sir Boy, Mangambal, nga wala man ta ambisyon sa politika. Ti kung anong ambisyon mo sa politika, question, anong gusto mo imuon dira, no? Kag ang una-una, gambal ko, kulbaan ko magpadlaga ngayon, maperdi kabla. Kabudlay, no? Pero later on, I realized nga, since I'm running with my advocacy, kag wala ko yung amo sa likod, I'm not afraid to lose in this election. Kaya number one, wala ko nag-invest ni 5. Amo ning amon principle ni Mrs. Ambalya, when you run, and if you think people will like you, people will need your help, no? Serbisyo sa tao. Principle naman, we will not spend a single centavo from our own pocket. Okay. To be honest, Sir Boy, since day one, mga stickers ko, leaflets ko, posters ko, mga amigo nato ng gabulig sa aton. Kapi-kapi ko, close friend and kliyente ko, gatawag na sa akon, kadto kadigaan niya ko Glaston kape. So nga, hindi kami mag-invest a single centavo from our own pocket. Kabutigan man na, nga wala ko gagasto, kisa kape, pero ina walang traditional nga approach nga, gastuan mo di, gastuan mo daw. Hindi kay balo ka, you know what, basic kaayo, if you invest something, kung hindi ka pilantropo, kung hindi ka damo-damo kwarta, nga buot ka, nga gintuga ka sang Ginoo, nga tanan mo nga manggat pangatag mo sa tao, bawion mo gina. Bawion mo gina. Common sense and logic will. Kag namin ang sa imo, blawas din kang ngaway, kaya sang amo behind, no? Kaya waya sa may mambal, basi mo ginano mo tong kwarta, tong badatag ko siya. Correct. Amo na, Sir Boy. Amo gina-perming issue. Honestly, hindi because nga wala ko amo, hindi man ko magambal nga kontra ko na sila tanan. Ang importante lang, when I say amo, may ara ka political, tawag na, may political terms na. May ara ka ginatanaw sa babaw. Siyempre, if you are in a party, you have to follow party principle, party decision making. Now, mamayo lang na, Sir Boy, kung tanan yung what do you call this, tanan yung advokasya, plataforma di gobyerno pareho. What if, Sir Boy, may mga panindugan kang alain? Number one, always, inahaboy ko na sa mga tao, when you choose a leader or a political leader or a politician, make sure may mga checklist ka mo. Let's say sa issues ang tubig, utility, livelihood, tanan-tanan, no? Di hindi sila gastan. Kabalo man kita, ang piyak lain ng stand. Correct. Ang piyak wala mang gatingog. May nabatian kita gatingog. Wala. So, I think, ano tawag siya na, do ka incongruent for me to join of course, I am stupid enough not to admit nga namin may partido ka why ka masyado gastuhon, buligang ka pa. Kag ti conveniente sa imo. But galing, if you're running under set of advocacies nga hindi makita mo nga hindi ka mo pala riyo tanan, it's better you run independent. Correct. Si Attorney Vilorian, pila na ni ka mga quote-unquote, away mo. Naupdan na kami sini. Yes, Sir Boy. Para sa interes bila sa pumuluyo, no? Ni mga social issues balang nga siling naton nga nag-apekto sa atong pumuluyo, do pila na ni kay Attorney Viloria nga nakasinugat anay kami sini, ginupdanay kami sini, no? Alin sa una, Sir Boy, nagatangla na ko sa inyo. Dumduman ko pa sa una, I think college pa lang ko economics, nagatamo-tamo ako diya sa inyo. During that time pa na hindi bro Julius sulok na college pa lang ko sa economic society ko, balok man, Sir. So I grew up pala with my father, Tio. So always gid STP bala, Sir Boy. Serbisyo gid sa tao. Of course, ambal ko gani, ang decision ko to run, wala man na naglain sa paradigm ko. Ang public service, why man naglain? It's so happen, concentration lang. You will be now struggling. In case kung kaluyan, you will be in the center of a political scenario. Hindi na nga ara ka sa likod. Balo ka gwa na, Sir Boy, gahod ka lang nga gahod dira. Tapos gina-istroan yung policy sang syudad. Mas mayo, Sir Boy, nga to kadigto. So, something like that. Correct. Even ang mga utod naton, no, gambal nga, mayo gid attorney nga intrahida, no. So amo na siya, we will try to be, part sina para sa uli doklon mo kaugulingon mo gambal katikal ka lang, puro ka lang sa amon komentar, pero kung ikaw nagali hindi mo maintindihan. So you have to be part of the struggle. You have to, ang pamangkot na intrahi ang away, no? Kabudlay man ang balong kang kamayo ka lang magkomentar pero hindi ka kabalo dira mag-away. Mama na kisa sa away bla, attorney bla nga gaaway ka from within bla.
Sa mag-away ka to sa sagwa bla. Nga gaaway ka di sagwa. Isa depende pa kung mamatian ka to sa ginaaway mo to. Pero kung nato ka to sa sulod gaaway, sigurado matian ka gina nila. Correct. No, although may nakita ako bikabudlayan, especially talagsa ka man lang. Basically wala man gid. Pila man lang nakita ko man ang genuine siguro ang true nga independent nga naging konsehal sa Bacolod ang boss kag maninoy ko si Anhing Lindon. Attorney Lindon kanya naging staff niya ko mo. Kabudlay sa struggle It so happen Attorney Lindon kanya si Maninoy nami siya nag-express maalam may balatyagon may somehow may effect somehow naka-influence siya sa mga social issues, di ba? Kadumdum ko sa mga issues sa mga casuals. Nakatindog siya. Issues sa reclamation. Nakatindog siya. Though, lain gid man nga may independente, may panindugan, hindi man to siya bastos. Why siya ka pangangkat na pungulay, No? Ay, bang ganun ka na pungol, gid? Oo, di ba niya man na pungol, kay base hindi ka-express balas ng balatsagon. Sometimes, amo na if your mouth cannot speak, your hand will do that. Amo na ngambal kay sa boksingero, ipos lang na siya, pumanumbag na siya. So, I mean, I'm not, wala. Pero, ang ginaistorya ko lang, sa time ni Maninoy Lindon, somehow, kung may nagabalansi, may neutralizer, dako ginambulig. Kabalo ka man, if the trust sang tao, if ang integrity sang mga politicians is under consideration sang tao, kabudlay magpapati sang tao. But if we have like Attorney Lindon kanya, independent, of course, hindi tanay matupungan si Maninoy ko, no? Phenomenal to yan. Phenomenal to siya. But at least, amo na ang mga, isa sa mga rasones nga, mag-intra kita tungod inspiration ko man na si Maninoy. May migo to sa Las Vegas, si Juan Bol Galion. Ako makabot lang ko, butuon ko na si Attorney Viloria. Wow, thank you, Good morning. Away makinang lang magbuto. Katulad ka man address ka sa may mga may mga utod man Oo, may mga kilala. Ato nito sa Las Vegas, may mga influensya man na din. Correct. You can always help. In any way you can. Si Migo Tawan Bol kay daw balo kay ni Migo tanin makita na nga daw dapat buligan kag dapat kun way niya lang alang. Thank you sir. Thank you. Pisiling ko kung gusto mo magbulig Migo One Ball. Damo pagi nga makabulig Yes. Kung gusto mo gid magbulig ato ni Bilod. Influensya mo kabalo mo influensya mo de no? Thank you again sir. That's one naman ni attorney. Siling ko kita nga mga butante abe. Ako sa Bacolod naman lang kuyaran mga butante sa Bacolod. May duha ka dako nga political party diri nga nag-enkwentro anay. Kada partido may mga konsehal nga ila, no? Try to look at the independent candidates running. Hindi lang diri ka mag-focus sa mga kandidato sa kada partido, no? Tanawon nato na mga independente nga nagadalagan. Balo ka with due respect no sa ibang dira nga mga nagadalagan, both parties mas malayo ang kalidad kung ikumpara sa imo Dahil man ko with due respect to kung sino man ang arada sa nagadalagan. Nakita ko ako ginatanaw ko ni ang mga nagadalagan mo inisya nung iya kapasidad sini ano na bala. Hindi ta magsiling ako mo nga GP siya butuhon talang sa kay GP kita kumo nga team Asenso ka butuhon na lang kay team iyan isang partido tanawon taman kay balo ka at the end of the day kung sino mga opisyal ibutang tanada would affect sa aton nga pangabuhi mo makapekto na sa aton nga pangabuhi bilang Bacolod nun di ba so tanawon tanto ng kalidad sa kada kadalalagan scrutinize naton mayo amo na bala sir boy ang ilang balanon permi sa politika without offense sa mga utod sa bulag balaw. Kundi nga amo na ganing ginambal ko kada libot ko. May mambalbi nga. Attorney number 1 kasamon. Namiang kami simo ngayang kada. Pero gambal ko perminay. Una sa tanan, base bala after ta di pagistorya. Tapos may malabay din nga mga higante. May dala listahan ay. Tapos gintaga ang kalistahan, gilista ka man digto, nay sigurado lipat ka sakon. Amo na ganit sir. May mambal, mga attorney buligan ka na mo, nay time out, nay hama mangkot ko anay. May manok kamo sa balay nyo wala. Bali nga man attorney, basta may manok kamo sa balay nyo, bali may ara hindi ka magpromisa, hindi mo matuman.
Kay basi pag promisa mo subong magtukturuok kaning manok mo, i-deny mo gid ko utoy sila kadto. Realidad sina. Oh, Sir Boy. realidad na. Nga miski ano ka mambalang tao nga why matagal sa bangko malya nami experience mo galito kay halin ko ya Sir Boy sa grassroots halin ko staff sa barangay nagbarangay secretary naglupon nag-JO sa syudad nag-legislative staff ako dira city legal so on and so forth malya nami imo nga kuana nga ano to qualification na gali kay problema Sir Boy paglabot na gani sa listahan ay ahay kaluluoy ka gid Amo pa ni sa isa ang sitwasyon no. Nya ikaw ya attorney number 1 kag di sa amon, no? Paglabay sa monog lista para maglista sa amon. Number 13 ka na. Mga kig man sa kundi sa maglistahon. Amo na ang masakit-sakit. Amo gid na ang aton ginapangamuyo Sir Boy nga hopefully basi magbalik ang cycle during that time ni Maninoy Lindon nga ang tao despite sang listahan ay may ara gid personal choice. So I hope nga kami nga mga independents matanaw Manila yan manda. Tama-tama mga independence kita mga action nga gidalagan mo try to scrutinize sang ilang record, sang ilang kapasidad gid sang mapungko dayon no. Balo ka hindi tayo madala ang panggobyerno ta sa saot-saot kag sa kanta-kanta mo. Makanta mo ta kag saot gusto nyo ako. TikTok Pwede man. Pero correct na Sir Boy no. As gina-parallel binaton ang election sa entertainment mo. Kay balo ka once nablamambal sa nami ako na iya kay kwano kay nami niya magkanta. Nami magsaot. Kakanta man taga saot ta. But first things first, gina-advise ta sa mga kauturan. Kada posisyon na ginapadlagan, may lain-lain na sila nga trabaho. So you have to connect the dots kung ining tawa ngayon sa trabaho sini. Tandaan ta ha, ang konsihal, lawmaker, policy maker, wala kami yung nagapromisa ya taytay, waiting shed. Pero ang bulig ya, personal na ya, kabubuto ng hatag kabugas, noodles. Why gina question? But sila nga ipaanggid mo, nga butuhon mo ya si Atty. Viloria, kay kapangatag siya bugas. Nagpromisa sa nga obra niya, gym amon niya bala. Kagkayuhon niya yung taytay namon, inintuan na eh. Nga man, ang konsihal ya, hindi ang kapang, hindi ka mo sina magpati. So, akon pangabay, ibalo naton ano ang trabaho sa mayor, sa vice mayor, sa congressman, sa mga konsihales. And then i-search niyo ang mga kandidato, sinong angayan diri, sino makaubra sina. Kay without offense pila na ka beses nagabuto kita, ginasulduhan sang syudad sobra 1,200,000 ubra pungko pamati. Insulto na sa aton. Pungko pamati, pamahaw pa uli. May dugang pampi. Pamahaw pa na mo. Kadua mamahaw. Mayroon pa na ano pumutos pa. Hindi gali amo na galing pamutos. Amo na galing additional nga pag pamahaw pamutos pa. No offense but realidad. So I hope we will change the mindset sa mga butan. Kaya pa na sa termino balo ka kung isa nagakuan kita sa mga ginahimo sa executive department, the mayor, di ba muna sa especially sa mayor. Arit ang dapat sa aton nga mga puliyo na konsyal ini kabalo bala sa ginatawag naton nga check and balance. Amo nis lang ma-check and balance tani mo sa ginahimo sa executive department, no? Amo nis lang mabalanse, no? Galing hindi ang hibanda galing mga konsyal naton taking offense sa kinsin umanda without offense abe sa kinsin umanda. Ay ba natin nga mga konsyal da lain na magitsindin lang sang check and balance mo. Ay banda sa subservient kid abe sa the present dispensation, no? Ay ba niya, by chindis ang check and balance niya, may chicken ako dama, pila pang balanse ko. Doon ako gina, Sir Boy. Kalaw, to be honest, hindi naman ko gani mag-too personal sa ila, but hindi man ko siguro, when we're talking about that, sa mga butangan na Sir Boy, hindi na layo sa ako, naging staff ko sa Sanggunian. Kita mo man, ang kakatabo, dira. Yes. Tapos nagtrabaho makita dira sa gobyerno, no? Naging legal officer makita sa syudad. So hindi na aliwan ng mga butang. Sometimes hindi lang na sa speculation, may realidad na. Kaya kiti let the public sa ila husga. Galing kaya mo na Sir Boy. Alain na mo ni. That's why ako ginambalang man mga utod ta. Kung mangayo ka mo bulig sa ako, don't expect too much. Mabulig ko yan. That's why ginakakasalaan na tawagan isa akon sa akong partner Toto Brown Balya, si Mr. Gcash. Ma-Gcash ka daw. Sendan ta lang kami. I mean, diretso anay bala. Mambal sa to ni kinanglan namon. Mayara gani ka joke gani natabo gani Sir Boy. Nangayo siya kay I think
ospital si mama niya or may kinanglan. 3,800 ang kulang. Hamba ko, independente lang ko. Maamot lang ko 1,000. Ang mula ni Anay, balo ka pagatag ko 1,000, padala ko GCash. Next week, gin-message ako, attorney, may utang ka pa 2,800 sa amon. May kulang ka pa. Sorry pero ang point is, you see, you're teaching ang mga kandidato nga, amo na ang kwan. So mag-amo mo lang na, kung kaluy ang magdaog ta, luyag nyo ba lang ang kandidato from first day pa lang. Ngita da kwarta, transaction. Tipunon ko kay kabalo ko next election. Kita ko sa eleksyon, Mang send naman ko GCash mo. So hindi amo. So part sang ato pagpadlagan is an advocacy. That's why I'm back ko, Sir Boy. Why ko nakulbaan maperde? But nalipay ako kay I'm taking this opportunity nga maka-educate sa tao. Nga man, sa panahon sang eleksyon, sa panahon sang kampanya na, dira na da bukas panguna-una sa tao. Kaya nga kung layo pa eleksyon, ma-meeting ka da, istorya nyo, parte pang gobyerno, they don't care. But kung galapit na ganing fiesta sang eleksyon, ang tao bukas na panguna-una, gapili giman ang tao mo. So it's high time, it's timely nga dira ka advocacy, dira ka sulod. So, kumbaga, chimpo sang diskusyon, mati tao, pero kung sa panahon, nga layo pang eleksyon, istorya ka da, they don't care. But this time, it's timing nga, sige kita infuse ang panguna-una sila, Sir Boy. Basta mo na nga ako lang, sa aton nga mga ka-aksyon bra, sa mga butante naton especially, scrutinize na gid mayo ang aton nagapatalagan nga kandidato, no? Anong ilang track record, anong ilang capacity, ano ang ilang plano, ano may ara sila plano, no? Una garo nga tan-aw naton kung bala fit sila sa posisyon ng ilang ginadalaganan, no? Kaya may ara man niya nga ako yun, Sir Boy, fit ko yun. Kung kaka-authorize siya. Di joke ka, chan ko lang. Yan. So medyo, Attorney, I will meet you again some other time. Wow, thank you, good sir. Medyo alang-alang aton nga oras, nagsulusubran ako diyo. Ang masunod nga dandi, Army. Masunod dandi, Army. Kanta na diyo, ha? So, Attorney, thank you for your time. Sir Boy. There will be other times, I assure you. But takot-takot na nangabutang ma-relieve ang akon ngalan sa Action Radio. Kaya naging kabahin kita sa Action Legal. Salamat, Sir Boy, sa tanang nga tagpalamati. No, hindi mo ko malipat. Lantaon nyo doon sa Facebook Legally Yours PH, Attorney Cesar Biloria Jr. No, kung maluoy ka mo, may GCash number mo. Kode joke lang. But anyway, Sir Boy, sa management ng Action Radio, labi na sa imo. Salamat. Mabuhay ka, Sir Boy. Sige, salamat man, Attorney Cesar Biloria Jr., no, running as independent councilor sa Bacolod. No, mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.